TIIC naghiwat sang pinakauna nga mass graduation sang nagkalain-lain nga mga training programs. Kag pag-develop sang terminal kag Central Market, makadugang sa kauswagan sa syudad sang Iloilo. Ginhiwat sang Technical Institute of Iloilo City o kon TIIC ang pinakauna nga mass graduation sang Molo Campus. Gin-award sang nasambit nga buluthuan ang mga national certificate sa 165 ka trainees nga nakapasar sa ginhatag nga paghanas. Ini amo ang Automotive Servicing National Certificate 2, Driving National Certificate 2, Electrical Installation and Maintenance National Certificate 2, kag Plumbing National Certificate 2. Ang nasambit nga awarding ceremony ang gintambungan nanday TIIC Administrator Mati Treñas kag former Councilor Lovlove Baronda bilang tiglawas ni Congresswoman Jamjam Baronda. Pila sa graduates ng TIIC ang naghatag sang ila mensahe sa pagpasalamat kag nagpabutsyag sang ila kalipay sa ila nabaton nga mga bag-o nga ihibalo. Isa lamang ang ila ginahandom suno sa ila mga mensahe. Ina amo ang padayon nga pagbulig sang syudad paagi sa TIIC. Nahibaluan nga ang ini nga lihok ang kabahin sang 6-part agenda ni Mayor Jerry Treñas nga Wheels for Good Governance and Inclusive Development sa idalom sang education. Samtang, importante ang pagkaayos ang Iloilo Terminal kag Central Market suno kay Local Economic Enterprise Office o kun LEEO Head Maricel Mabacquiao. Naumpisahan na ang redevelopment sa merkado sa Haro, La Paz, Arevalo kag Mandurriao, gani nagakaigo lang nga masugura naman ang redevelopment sang duha ka dalagko nga mga merkado. Sa paglibot ni Mabacquiao, iya nakita nga dilapidated o kun gubaon na ang porsyon sang atop, drainage kag mga kiosko sa Iloilo Terminal kag Central Market. Gani, ginakalipay gid sang LEEO ang suporta gikan sa mga vendors para ma-level up ang merkado sang syudad. Sa karon, ginahitso na ang temporary stalls nga sailuhan sa mga vendors sa Abril. Ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas nga magapadayon ang pagnegosyo sa mga magagmay nga negosyante samtang ginakaayo ang mga merkado. Wala man sa may ma-displaced bangod ang mga lehitimo nga mga stall owners ang hatagan sang prioridad. Buot silingon, makabalik gid ang mga vendors sa ilang mga pwesto. Ginapananaw magalawig sang duha ka tuig ang konstruksyon sang duha ka merkado para mahatagan sang ligwa ang pagpatukod sang state-of-the-art kag mapabugal nga public market. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginahimo sang lokal nga panguluhan ang tanan nga mga pamaagi para mahatagan sang maayong oportunidad ang mga magagmay nga mga negosyante. Handom sang kalabanan nga mga vendors ang matinlo nga merkado nga luwas sa baha o kun tulo sang tubig ulan. Ginpaidalom sa PPP o kung Private-Public Partnership ang duha sa pinakadako nga merkado sang syudad para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sa moderno nga merkado. Iloilo City Government ang magadumala sang duha ka merkado sa oras nga ini ang matapos. Magluwas nga moderno, may kaugalingon ini nga parking area, water facility treatment plant kag drainage system. Ang pagkaayos ng duha ka merkado ang nagakaangay bangod sang pagsanyog sang iban nga distrito sang syudad. Gani, importante nga madala ang kauswagan sa mga merkado. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.